Magasulod na subong nga Lunes sa audit phase ang impeachment trial bato kay Vice President Sara matapos nga mapamatudan ang pag-withdraw sang 612.5 million pesos nga confidential funds ang Office of the Vice President kag sang Department of Education. Sunod kay Tingog Party List Representative Judas Sidre, masunod nga igatubang nga testigo ang halin sa Commission on Audit inagud mapatag kung paano gin-audit ang confidential funds kag kung nagsunod ini sa patakaran ang liquidation na mamanang ginpasa nga supporting nga mga dokumento. Ginalauman nga unang nga testigo among anay kawas State Auditor nga si Roderick Quamil kag sa subong nga Intelligence and Confidential Funds Audit Office Supervising Auditor Celine May Del Campo. Sunod naman nga ipatubang si House Legislative Information Resources Management Department Director Marivic Pareha. Sunod kay Sidre nga halin sa pagbusi sa isang pag-withdraw sang pondo, magasaylo na subong ang prosekusyon sa topiko kung paano ini gingasto kag kung insakto balay ini nga na-liquidate. Sa matandaan nga sang nagligad nga semana, nagtestigo ang duwa kaday opisyal sa Land Bank of the Philippines nga nagpahayag ka kabilugan nga 612.5 million pesos nga confidential funds ang naghalin sa National Treasury kag gin-withdraw sang bilog pagi sa pito ka mga tseke. Ginalauman nga pagkatalakayon sa mga COA witnesses ang nanging direktiba sang komisyon nga ibalik ang 73.287 million pesos nga confidential funds nga ginpagwa sang Office of the Vice President sang 2022. Magasugod las 10 sa mga aga ang ikaon sang adlaw sa ikalima nga semana sang impeachment trial. Mabatian kag malantawan ini ka Bombo sa tanan man nga digital platforms sang Bombo Radio Philippines.